Mga kapusodaan nga hiligutano ng isa sa ginalantaw motibo sa Banga Municipal Police Station sa pagtiro patay sa duwa ka lalaki nga nagabantay sang inugbulang nga manok sa isa ka farm sa barangay Lapnag, Banga, Aklan kahapon. Sunod sa kapulisan, may mga report sila nga nabaton nga may nakaaway ang mga biktima nga sanday Hershey Rufin, 46 anyos, kag Stephen Palmon, 44 anyos. Ginapadalman pa ini bangod hindi man kunutuman kabugat ang rason sang away. Ginadulan naman sang kapulisan ang anggulo nga robbery bangod wala man sang inugbulang nga manok o kun mga gamit nga nadula. Sa karon wala pa sang matumod nga mga person of interest ang kapulisan. Apang may mga nakuha na sila nga kopya sang CCTV nga makabulig sa investigasyon. Wala sang na-recover ang kapulisan nga basiyo sang pusil sa crime scene rason nga posible mga revolver ang armas nga gingamit. Yung iba sila mga haka-haka na nadamay lang itong dalawa or kung ano man. So sabi ko nga sir, hindi namin ma-disclose ng buo sir kasi gumugulo pa po sir yung aming investigation sir.